Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:30. Action Reports, first portion. Mga preskak ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Miyerkules, pitsa 22 na, bulan sang Abril tuig 2020. Action Radio. Ngayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Ina sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, duha ka probable COVID-19 sa Bacolod nga napatay nagnegatibo sa virus. Duha ka persona na dakpan sa buy-bust operation sa siyudad sang Talisay. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Magadesisyon si Presidente Rodrigo Duterte agot sa Luzon Community Quarantine sa adlaw nga Huwebes. Buwas na ini. Ang impormasyon ginpalambot ni Senador Bungo nga nagtambong sa President's Consultation sadtong Lunes sa mga eksperto sa ikaayong lawas sa mahimo tikang sa gobyerno nga pagahimuon. Una, naginpalayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque sa nasambit nga konsultasyon ginpamangkot ni Presidente Rodrigo Duterte kon ano ang mahimo matabo pananglitan kakasona ining karon community quarantine o i-modify siya o kung ipabilin ang Luzon-wide community quarantine agod matap na ang paglaptas sang COVID-19. Ginpamangkot man sang presidente, kumayara pa sang second wave sang COVID-19 infections kag pila ang mapatay sa masakit kon temprano nga takason ang restriksyon. Amo ini ang aton hulaton buwas nga adlaw. Ano ayhan ang mangin desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte? Ano ayhan ang panugyan sa iya sa mga eksperto sa ikaayong lawas? Dako ini nga palamang kutano na sandig dire ang aton sini nga paabuton sa adlaw nga Huwebes. Kung kakason pananglitan ining quarantine o kung community quarantine sa Luzon, ano ang mangin epekto sini sa mga probinsya? Ilabi na gid sa probinsya sa Negros Occidental kag Dakbanwa sa Bacolod. Magadepende ini kung ano ang kooperasyon sang tao. Kung bala, nagsunod sila sa mga panugyan sang gobyerno, nasyonal man, probinsyal, kag lokal, kag kon bala padayon nga nagasaka o kon nagasarurot na
ang biktima sang COVID-19. Amo ini, nasandig diri ang mangin desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Kag initanan na sandig man sa kooperasyon naton tanan. Nag-upod bala kita, wala bala kita maglalis. Sining karon paandam sa aton gobyerno nasyonal, probinsyal kag lokal. Wala bala kita maglalis sa korpyo. Wala kita maglalis sa lockdown. Wala kita maglalis nga dapat hindi kita magwa sa tagsa naton ka mga puluyan. Wala bala kita maglalis sa aton quarantine pass. Amo ini, ang pila ka mga palamangkutanon kag diri na base kung ano ang mangin desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte plus. Ano ang mangin desisyon sang tagsa ka mga kaprobinsyahanan. Kamusta? Ano ang pinakadamo ginigo sang Cagao nga probinsya? Pila ang mga barangay nga gin-lockdown subong bangod portigid ang arangkada sang coronavirus. Ulaton ta ang mga desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte buwas nga adlaw. Sa nasiling ko na, magadepende ini sa panugyan sa eksperto sa ikaayong lawas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:36. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Pamatian namon ginasandigan
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42 na morning. Bilog nga dakbanwa sang Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental, sa malabutan sa aton signal. Morning, kamusta? Ang inyo dira nga pagpatigayon sa matag adlaw naton nga pagpangabuhi. Kamusta mga merkado dira sa inyo? Temprano pa bala nagabukas? Diri sa Bacolod, aber, tukion tadugay-dugay ang patrol kung ano na ang sitwasyon sa dakbanwa sang Bacolod. Karon nga adlaw Miyerkules, ad number kita. Kamusta ang mga merkado? Pila na ka mga balagyaan ang nagbukas? Sikapon talaman adlaw-adlaw ang mga presyo sang nagapanguna nga balaklon sa merkado. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin! Action Fred, good morning. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, good morning. Ang sitwasyon sa bungaga diri sa Metro Bacolod, kung ang dalanon ng aton sininga paghahambalan, masyado gyapon Action Fred katawhay sa sininga kagahon. Sa pihak sini, aktibo man sa gihapon ng aton sining mga frontliners. Ilabi na ang mga nagabantay sa tagsa ka mga mayor nga dalanon. Like for example sa area
sa Burgos Hilado, diri man napahamtang ang mga check-up points, no? ECQ check-up points. Kung ikaw magapadulong sa Burgos Public Market at this time, ang Burgos Public Market sarado pa. That is why, in pagkamayo man ato, no? Nga magpadulong diri sa area sa Libertad Public Market and passing through areas sang Lopez Haina, din sa may Mandawi Foam ayon, Lopez Haina Barangay 28 o kung Lopez Haina Gonzaga, gyapon, no? Ang aton sining mga kapulisan. Action Alvin, Yes, sir. mas temprano gabukas ang Libertad. Libertad Action Ped ang temprano pa nga nagabukas, no? In fact, nagaamat-amat naman na plastar ang pila naton nga mga kautura na Libertad kay damo diri baligya Action Ped mo. Especially kung sa bagsakan, may ara man sa prutasan, may ara man sa sulod mismo sang merkado Action Ped. Ng sitwasyon diri, even ang aton sining mga kapulisan sa dalan sang Lopez Haina and antes kakasulod diri sa Libertad Public Market. Sa may Lopez Haina Hernais palang daan, ari na diri ang mga kapulisan sa idaluman sa Police Station number 4 kag iasang Bacolod City Police Office nga nagabantay diri sa sulod. In fact, duha diri ka main entrance diri nga Makabig Action Pred, main entrance and main exit sa dalan palang daan sang Hernais Banga Libertad Extension. Diri man napahamtang ang mga kapulisan. Subong sini nagaamat-amat naman ang pag-aabot sang pila ka mga nagabaligya, iban nga mga gina-deliver, kaangay sining mga suha, deliver abi sang mga sibuyas, nga gina-check up man sa mga kapulisan antes magsulod. Pero may mga pamalaklon man Action Ped, no? Temprano pa. Kibot ka ni kita Action Ped, nagaamat-amat naman na damo unlike na the other days. Nga jutay lang gid nagapanindahan kaagahon, pero this time ang ibanderiya kay pag-abot man sa nga nagabaligya, ang ibanderiya nagaplastar man sa pagbaligya o kung pagpamalaklon Action Pred kay gina-check up diri kay I think no ad number ta Action Pred, no? Ad number kita i-check ta bala si Miyerkules. Miyerkules Ay, kamusta gali Action Alvin? Diin ka park ang mga pribado nga salakyan? Ang mga salakyan Action Pred, pribado nga mga salakyan, kung magapadulong ikaw diri sa area sang Libertad Libertad Public Market, sa dalan sang Lopez Haina, diri bala sa tupad sang BDO ang iban diri ga parking na skillet sini. Ang iban sa may Lopez Haina ayon naga-park. Malapit ang gid, no? Sa area sang Libertad, diri naga-parking ang mga salakyan. May mga motorsiklo man, iban nga mga nagapanindahan temprano pasakay sa ila sining tricycles. Diri man skilid gyapon Action Pred sang dadalan sang Libertad. Pero dito dampi Action Pred sa may danan sang Mabini, pwede ka man ka-parking o galing kay gina-discourage ang mga bitaw, hindi maka-parking as much as possible. Isa lang gid ka location. May ara man nag-parking man skilid sa dalan sa may Libertad Extension, diri man sila nag-park Action Pred ang kalabanan man sa mga salakyan. Only pwede makasulod si Sir. Sir, ano lang ang mga salakyan pwede makasulod diri sa Libertad, sir? Mga delivery lang, sir. Mga delivery lang gid Action Pred, no? Naga-deliver sa mga goods, especially sang utan kag iban pa mga. Sir, kumusta anong ang sitwasyon subong especially sa pagpatuman na sining ad number scheme? Dinakwan, sir, na ganaga ng tao di, sir. Doon naglakalaka na man ng kwan. Dahil isang primero yung grabe kita tao. Oo. Pero subong sir, may nakita kita so far nga problema ang mga nagpasabay man, sir? Do subong ni nga kwan do wifi do sunod naman sila. Oo, kasunod naman sila. Malim na ni kagabi, mga nanong oras silang kalabanan nagalabot diri para mag-plastar sang ilang mga baligya, sir? Mga kwan na siya kagaw na. Mga 3 o'clock. 3 o'clock amatamat. Amatamat na sila. Plastar. Action Pred nag-aamat-amat 3 o'clock, no? Subong sini kagamuni ang Action Alvin, yes, sir. hindi may korupyo kita. Alas 3, alas 2, gaabot nila ang aton mga vendor. Ano ang reglamento? Na bisan alas 3, alas 2, pwede lang basta may ipakita ka lang. Kundi may reglamento kita, mga alas 2, alas 3 gaabot ini mga vendors ta. Anong mga requirements, sir, may ipakita para makapasulod sa inyo, sir? Or pwede sila dakpon or nano? Bali may kwan na, sir, may vendor's pass na sila ng ID. May vendors Vendor's pass na sila kag mga certification.
May vendors plus action Fred plus ang sertifiko mga pwede na sila makasulod diri kag para makaplastar man sa nga ila sin nga mga baligya. Sir, thank you gid sir no. Action Fred no, amatamat man kita sulod. Gikan diri sa gikan man diri sa pinaka entrance nila mismo action Fred no. Especially diri sa ECQ check-up points. Sa aton sila pag panglakaton action Fred ang iban diri naga-deliver na mo sa mga basic goods, especially mga essentials nga ginasili yung pagkaon man iban ga-deliver man action Fred sang mga prutas subong aga plastar na sang mga prutas no. Ang kalabanan diri action Fred mga utan nga gina-deliver diri sa Bagsakan area kay in fact padulong man kita subong sini sa Bagsakan area saging subong action Fred sa pagkadamo man mangkutunta kung pagbala nagliliga to action Fred may 3-5 may tag 3 pesos may 30 depende sa sizes may araman diri watermelon ang mga ginasiling bala nila nga puwan may ari man diri o kun ari man diri ang melon to tagpila ang melon mo to tagpila ning imong melon 30 sir kilo. tag 30 na subong ang kilo dinhi alin ang supply ta to Lilo. Iloilo ining imo sining sandiya Lilo na. Iloilo man tagpila 25 kilo. 25 kilo. Tag 30 ang kilo sang melon. Sir, thank you gino. And tag 30 tag 25 ang kilo sa connection Fred sa ila sining watermelon o mas kilala nga sandiya. May mga manok naman na diri guro ready na niya. Ginabaligya man yung mga manok ta diri sa bong to? Ha? Mga manok na Bisaya. Bisaya kag gas. Ha? Bisaya kag gas. Bisaya ni nga manok action Fred kag kals. Tag pila subong ang Bisaya mo ni? Na 300, 4. Hindi pareho. 380. Ang per kilo na o kon bilog. Bilog. Ang kals. Action Alvin, buhi na. Tag 180 na. Action Fred buhi ni action Fred. Mga Bisaya. Bisaya action Fred depende sa klase, no? Na may tag 300, may tag 400. Ang pinakamahal mo diri ang pinakadako mo mahal tag pila na yan? Tag 5. 500 ga Dr. Og Action Fred. Namit na. Kung Bisaya, laktan mo munggo kag ubad, sus. Purtik namit. Nanam gidya katama, kapin pagidya man mo jutay munggo, no? Ang kals mo to? Tag 180 na. Tag 180 action Fred ang kals. Amo ning ka pangitlog, no? Amo ning ka pangitlog action Fred mga kals ni. Dini halin mga kals mo ni? Sa Taala. Ini ang mga Bisaya mo ni? Traba. Kalatraba na halin? Kalatraba action Fred, no? Dati sa may temprano pa gaso. Libre na kung bawa kung man na maihaw ni. Libre na ihaw. Libre na ihaw, kawa pa kakas. Action Fred, libre pa ihaw, no? Pagbakal mo ya, ilan na kuan dayon kuan balahibo. Sila na. Kuan mga tinae. O gusto mo ang bilinda atay kag batikulon. Pagpuli mo tinlo na siya, lasao mo na lang kag lutuon. Yes, amo ni ang pinaka-kampiyon. The best pa action Fred kay Bisaya. Ang sabor sini action Fred o magkabig mo bala ang kampiyon kay Bisaya action Fred lain ang sabor sa Bisaya lain man ang sabor sa iba ng mga 45 days old kung kaysa kuan gina tula at ini ang kampiyon ni si action Fred no si Madam Ma'am tagpila ni subong ato sini nga saging ma'am depende sa kadag ko may tag 30 ang amo na tag partida tag 5.20 ang dalag ko tag 5 2 so depende depende sa ini sa tundal sa baba lang sa baba pero same na na store dan pareho na sila sa tundal pareho sila sa tundal din hali ang supply taday kagabi may nag-ari halin sa Bayawan Bayawan ang iban ta mga supply halin man sa Oriental sige action Fred no ang mga saging subong sa Oriental side ni siya halin no mga saging bala nga talanukon saging kamuti namit ipamahaw na amo na sang pamahaw mo kun aga sus tatlok bilog na nga tanukon mo nga saging busog ka na kapin pag ginang 30 nila action Fred ang 30 na dagko to nga saba mo talanukon gid saya ang talanukon action Fred kalabanan li mga habal the best may tanukon
ang kuha mo gali, no? Kung magluto ka na ba ng luto na ginsaya, tapos lutuon mo pagid, ti medyo turo tamis man siya. Ang amon sa una, sang gagmay pa kami. Ang inabakal na muna, tanukon na muna, bakla na mo star margarin. Star margarin bla? Kag sulusaw-saw, bawa ka namit. Iba ko kampiyon. Ang iba niya, nasuso pa na yan, ha? May butang ang star margarine, so mapagid sa kalamay, kampiyon again. Amo niya ang gusto man sa ginapang ita sang mga kabataan. Pakanto kita sa utanan Action Fred, kay sa sulod na kita, pasulod na kita sa may bagsakan na area. Mangkutunta naman Action Fred duwat ang utan nagligat to bagsak presyo mo. Kay ang rason niya ang number coding kagang nagligat to na timingan pagid nga adlaw sang Sabado pagka Domingo wala baligya, that is why ang presyo medyo taas, pero subong kambyo, no, perte ka preska sang mga utan na subong, no. Tinumpok si ma'am din, si ma'am available ba si available si madam kung pila subong ang presyo anay. Ay si madam na lang, ma'am tagpila ma'am sa Action Radio, tagpila ang utan ta subong ma'am. Ang baliganay na nasubong namon kay Doina, gid bakla na 15 na lang instead nga 25, 15 na lang. Action Fred, bagsak presyo lahat, no? Nga Damo subong utan, wala gid siya bakla na subong mutina gid. 15 na lang. 15 na lang. Iniyam dahon-dahon. Mga dahon-dahon. Ano mga available tang mga dahon-dahon subong ma'am? Alugbati, tugabang, dahon kamuti, kag tangkong. Ang tangkong nga galing daw gid siya daw katigilinit. 20 pa na dahon kamuti. Ang tugabang kag alugbati gabaha gid subong amo nga tag 15 na lang. Gabaha subong Action Fred, that is why tag 15 na lang. Ang tagpong niya, gabarato na siya kung tigululan. Gabarato kung tigululan. Kaya pertin tubig sa kalog laya kung tubig, matubo na sa mo. Anay, amo na siya nga bagsak presyo. Pero ang tangkong kung Iwat gid tigilinit gid subong galing kay dutay supply tangkong amo na nga 20 pa. That is why Action Fred, no? Dutay supply. Diri kita ma'am, katahom sang imong ning kamuti, tagpila ng kamuti ta subong. Ang kamuti namon subong tag 25-30 kay tigilinit man iwat man, pero kung magbarato na 15-20 lang na. Ay, okay. Bara. Kung ari pagid mo, the best pagid niya, siguro kay may kagina to, may manok to Bisaya, matula kami subong tagpila ning kapayas mo, ma'am? Tag 30 gid. Tag 30 ang kilo? Oo. Pwede man kabakal por piraso na. Piraso mayara man da ang pinakanubo 15-20, wala gamay pulo. Okay. Action Fred, no? Danda lang siguro sang katumbal. Ang katumbal mo ni ano ni tanglalangit, Mahal gid ang katumbal. Ang katumbal nga tanglalangit. Nang nagnubo na siya 180 na lang instead nga tag 250, 300, 180 na lang nagbarato-barato. Nagnubo. Ang dahon mahal, ang dahon. Ang dahon mahal. Dahon. Tag 60, 70. Ang mahal. Isa ka bugkos. Pero ang kilo sang katumbal tang lalangit 180. 180 na lang nagbarato. Before na. Before 300 to 50 na. Daw 3 days pa lang nagnubo-nubo ang katumbal nga putitot. Ang aton sining kuan ma'am, tag pila na subong ang ini ang patula mo subong. Patula, kalubay, patula. Ang patula tag ang kalubay tag 20 na lang. Ang ining imo sining niyo? Kalabasa. Tag 20 ang kilo. Tag 20. Ang pang ang saging bagsak presyo man subong saging tag piso na lang to amon torda, no? Gali. Tag piso na lang torda, ang balaang saba namon 30 na lang. Bagsak na presyo namon, ligad mahal subong bagsak. Subong yan nagbagsak na gid At least tag piso na lang bilog. Piso na lang tong tordan. Ang sabaya. Ang sabaya tag 30. Ang dagko na 4, 30 na lang. Areo balatong nagbaan ni balatong mo. Balatong. Tagpila? Tag 40 na lang. Tag 40 na lang, Action Fred, no? Okay. Isa na lang gid, ma'am. Kay may marguso, ready ka na, ang marguso subong niya tag 90. Do wala nagnubo ang marguso kay tungod nga dutay supply. Ang talong ya? Talong wala available subong kay wala stock. Pero do wala man gid masyado nagtaas ang talong. Galing kay ang harvest,
4 days pa. Oo. Kaya nga wala kami subong talong. By the way, last na lang ni, di in supply, din halin nga to sila nga supply, especially ng mga kararuton ta. Ang alin nga supply na namon parehas na sang kamuti Don Salvador, ang saging Don Salvador, ang balatong bago, ang mga iban nga dahon may dulid man may bago. Okay, ma'am, thank you gid Action Fred, amo ni ang available, at least ka maayo diri kay ang bagsak presyo ang mga utanon, medyo nagmahal tayo ang tangkong ina kay summer. Amo ni ang isa diri antang lahalangin no na tag 380 subong tag 350 subong ya 180 na lang no. So amo ni nga sitwasyon diri Action Fred na lakip na ang pila ka mga presyo subong sa merkado diri sa Burgos public market. Nagdistansya kita jutay sa may isdaan Action Fred nung baligya man diri sa kilid man gihapon sa Libertad public market no. Basi dugay-dugay bang kuton talang karon kung pila ang ilasin nga presyo. So for amo ning sitwasyon diri sa area sang Libertad public market with Action Lixon Tahom ang kaaksyon nyo Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna las 5, mga presyo sa merkado. Ang tagtaganay subong sa mga food pack bala, may mga tinapa, may noodles. Ang manami bala, ang tinapa kundi kalabanan sina ginabuksan na rikta na kaunon. Ang manamit sa tinapa, para kapanabor kag may sustansya gid, gisa kanay kamatis, bumbay kagaos, ngunit gisahon mo siya. Pag gisa mo, butangan mo tubig nga sustuwalan 2 baso. Pagkatapos ibutang mo, bilog ya, hindi mo pagdunuton ang tinapa mo, bilog na ibutang mo siya. Pagbukal ya nga daw maluto na sa tiluto ng mga daan, amo na pagsampaw mo sang dahon balunggay, tilawin nyo bla? Manamit ang saborya, may sustansya, pag may dahon balunggay mo. Pagkatapos, mutaan mo paitan mga 5 bilog na para magkahang-kahang juta, magsaburuso. Pag-serve mo ng init pa bla, bagugid bakit, sos sa pagkanamit, may kanon ka nga puti-puti gawa, bisan buro barato lang kung puti siya, ay sa kanamit. Higupo mong sabaw ya, saburuso. Tilawin nyo bla? Sa balaya mo na ginagamit na mo, mga noodles niyo, nasabawan na mo na yan. Nabutangan na mo balunggay. Kanamiton siyang sabor ya, tilawin nyo bla? Amo na siyang mapuslanon ng ibang kaon rikta lang mo. Pero inaya, pasabor gid. Kung may balunggay siya, ang sustansya, ang kananam, mabatyagan nyo gid. Aber, tilaw-tilaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:02 na. Diri kita ho. Para nga magbako ng atong lawas, mabato sa kung ano man nga pamalatian, kay kung ang immune system mo mabakod. Mabakod ang lawas mo, wala ka delikado sa ano man nga pamalatian. Bisan kagaw, hindi magdulot sa lawas mo. Amo ini, nga kinahanglan naton ang magpakonsulta man kag magpa-medical check-up adlaw-adlaw namin niya kay libre dira sa Life ang aga tubtob alas 3 ang takna sa hapon, pamasyar kamo da, pa-check up kamo sang inyo balatian, pero ang importante sa tanan makabakal gi kamo sa ila produkto, ang produkto nila nga halin pa sa Amerika, halin sa iban nga pungsod, kilalang kilala ini. Kay ang panawag sina Super Life Extension Vitamin D3. Diriya ginapatihan ini sang kalabanan nga pinakasikat nga vitamin hormone, ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani gina-rekomendar sa mga medical doctor, ang buot silingon maayo klase na. Kay sa mga gwa sang pungsod, sa mga Amerika kaiping nga kapungsuran ang panawag sini Super kakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension sa tanan nga sanga, sang Sincer Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life
sa G.E. Esteban Building, Lacson, Burgos Streets, Siyudad sang Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Action Radio Bacolod. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin, o baka... Action Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Diri kita balita naton sa City Hall, duha ka probable COVID-19 sa Bacolod nga napatay, nag-negatibo sa virus. Balita City Hall. Detalye si Leopold Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. May nga-action Fred, ginanunsyo ni Bacolod Vice Mayor Elcida Familiaran nga nag-negatibo sa virus ang duha ka mga persona nga sadto ginakabig nga probable COVID-19. Ini man base action Fred sa datos nga ginpalambot sa iya ni Dr. Grace Tan, ang spokesperson sang Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19. Ginpahayag sang vice alcalde nga maayo ini nga indikasyon bangod wala na sang contact tracing nga dapat pa patigayunon bangod hindi COVID-19 ang ginkamatay. Duha ka mga persona nga nagaedad sa 67 anyos kag 35 anyos nga lalaki. Sa karon action Fred, mayara pa sang 7 ka mga probable COVID-19 nga napatay man sa Bacolod City pero wala pa may baluan ang resulta sa ila sining swab test nga nagapabilin nga pending. Ini ang ginalakipan sang 66 anyos nga babayi, 69 anyos nga lalaki, 31
anyos nga lalaki, 22 anyos nga lalaki, 30 anyos nga lalaki, 68 anyos nga lalaki, kag 62 anyos nga lalaki. Kung madumduman action Fred, ginpalayag sadto ni Bacolod Mayor Bing Leonardia nga kun ang isa ka tawo ang nagpadulong sa hospital kag may ginabatsyag nga respiratory problem. Sila ang automatic nga kabigon nga patient under investigation o kon karon ginatawag nga probable COVID-19. Ang duwa sila negative. So, ang cause of death nila is not COVID. So, wala na tracing sa to. Why no need for tracing sa ila na contact dito or ang ila family. Hindi delikado. May mga kwanto sila, may mga illnesses na to sila nga daan di ba? Dapat yan sa Bacolod Vice Mayor Elcida Familiar. Aton gina-recommend ang Life Extension Coffee Mix. Tandaan na, Life Extension mayara sang Rashi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract, plus Vitamin D3. Kada aga, ugali ang pag-inom sang nga mayara sang Vitamin D3. Mabaka sa Life Extension Sunset Bacolod City, kag sa mga butika. Basta kape, Vitamin D3 nakita. Ang aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10 na. Mabalik kami pagkatapos ng 5 minutos nga paid program. Standby. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio.
una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong kahintangan Responsable na pagbalita Pagdayo na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15. This time check is brought to you by ACS So certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kalwan sa O kape-kape tanay, Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract namin niya sa may mga diabetes kay wala ini kalamay, natural sweetener. Kag manami man siya, karon nga panahon nga pitipit gid nga masyado kadelikado bangod sining pagpang-atake sang hindi makita nga kaaway ining COVID-19 kinahanglan nga mabulubakod ang aton lawas. Ano ang mahimo sang Dr. Alfred's Green Coffee? Sa pagtuon dito sa Estados Unidos sa mga sayantipiko, nahibalaan dito nga kung berde pang kape, porte ka powerful sa iya natural antioxidant. Amo ini ang Dr. Alfred's Green Coffee. Ginimo sa Priska, mataas kalidad nga organic green coffee beans, may liso sang mangustin, loaded pa sang phytonutrients. Ang panawag sa iya natural colon cleanser. Kaya kung matinlong aton colon, malayo kita sa masakit. May mga utod kita, 1, 2, 3 adlaw, hindi makaitsar, abyan, delikado na ina. Ang nagasulod, kinahanglan magwa. Hilo na na, kung di magwa, sa sulod dyan 3 kadlaw. Inom-inom ka lang, Dr. Alfred's Green Coffee. Enjoy kaya sabor, makibot ka lang, mangin best friend mo na ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sanga, sang Sincer Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore balapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Bangod sining COVID-19, daw nag-ayuhay ang presidente sang Estados Unidos kag presidente sang pungsod Pilipinas si Presidente Rodrigo Duterte. Nami ang ilang nga sugilanon sa telepono. Pero siling kahapon sang spokesman sa Malacanang nga si Harry Roque ang mga detalye sa ila ginambalan kung ano nga bulig ang ginatanyag sa Estados Unidos, wala pa sang nakahibalo. Ang presidente lang. Kung saan ini ipalayag sang presidente, kung ano ang bulig nga ginatanyag ni Trump sa pungsod Pilipinas, ina pa ang aton hulaton. Mayo ang resulta para sa ako niya, may bulig man o kung wala, ang kagaw
Siling mo daw makahalalit siya, pero daw nag-ayo-ayo ang relasyon sang pungsod Pilipinas kag Amerika. Kadumdum ka mo? Nagligad to, perte, kung arang kadahon ni Presidente Rodrigo Duterte ng Amerika daw labili. Perting balbal. Sa karon ya, bangod sining kagaw nga ni, bangod sa COVID-19 nga ni, daw naginayuhay ang halos tanan sa bilog nga kalibutan, ga tinawganay sila, ga plano sila, nagpungko ang ilang mga scientifico, ang ilang mga maalam, ginatunan ko anong baksin, kung anong bulong sining COVID-19. Nga tubtob niyan, wala pagid kita sang nakita kung anano ang tambal, kung bala may ara ini sang tambal ang COVID-19 o kung base mapatay lang siya natural death. Ula pa sang makahambal siya. Pisan si Presidente Rodrigo Duterte, siya matag kung 10 milyones, kung sino makatukib, kung sino ang makatanyag sa aton sang bulong tambal sining COVID-19. May mga resulta mo siyang mayo, pero no? May makatalagaman, makalalaton, pero sa piyak nga bahin, may mga resulta mo siyang mayo, ang naga-ilinaway ka naga-insultuhanay nga mga pungsod, daw medyo naga-uliay man. Daw maayo na ang relasyon. Ga tinawganay kay manti, hindi man panahon sang away, hindi man panahon sang buyayaway, panahon ini nga magbinuligay, kag magkooperar ang bilog nga kalibutan, kay ang igos ni hindi laya Pilipinas, bilog nga pandemic kini siya. First time sa kasaysayan nga nag-igo ang kagaw bilog nga kalibutan. So may mga positive man siya. Nga pagtuhawya sini ang nagayaw-yawanay nga kapugsuran sa karon na nagatawganay na sa telepono kag naga binuligay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari,
manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Mga kaaksyon, madamo sa nagpalain-lain na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao.
At sila, makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:30 na, dire kita. 2 ka persona nadakpan sa buy-bust operation sa siyudad sang Talisay. Ang detalye sa balita upod kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. May nga-aksyon na Fred Bao, bisana do pa nga enhanced community quarantine, pero may nakaladakpan gyapon 2 sa buy-bust operation dira sa Minlo Phase 4, Block 16, Lot 12, Barangay Zone 12A, Siyudad sang Talisay. Ama nagkaladakpan ginkinala nga sanday Andrew James Folgiras, 21 anyos, pumuloyo sang Zone 9, kag Jose Romero Fronduza, 31 anyos, nagapuyo naman sa Barangay Zone 12, apang ining 2 temporaryo nga nagatiner sa lugar nga dira sila ginbay-basta. Nakonpiskar sila sa nga poder, Action Fred, labi na gid kay Folgiras diriyo ang 55,000 pesos nga ginapatihan Shabu, 500 pesos nga mark money, cash nga 820 pesos, cellular phone kag drug paraphernalia. Nakuha naman sa kay Frondosa, Action Fred, ang isa ka sa shares nga ginapatihan Shabu. Ang mga items nga nakuha sila ginpaydalom na sa laboratory examination samtang ining 2 preso na karon sa Custodial Facility sang Talisay PNP. Ilang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na saksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Baystate Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, avoid close contact with those who are sick. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Avoid touching your eyes, nose, and mouth. Cover your mouth and nose when you cough and sneeze, and stay home when sick. This message is brought to you by Baystate Health. COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with the bend of your elbow or use a disposable tissue. If a tissue is used, discard it immediately into a closed bin. The most effective way to prevent the spread of the new coronavirus is to clean your hands frequently with an alcohol-based hand rub or soap and water. This will eliminate the virus if it is on your hands.
Stay healthy and prevent the spread of COVID-19. COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with the bend of your elbow or use a disposable tissue. If a tissue is used, discard it immediately into a closed bin. The most effective way to prevent the spread of the new coronavirus is to clean your hands frequently with an alcohol-based hand rub or soap and water. This will eliminate the virus if it is on your hands. Stay healthy and prevent the spread of COVID-19. COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:36. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon! Radio!
nasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:41 na. Congrats gid sa aton mga frontliner. Lakip na ang aton kapulisan, militar, ang mga health worker naton, kag ang iba naton nga mga kauturan nga amugid ang nagatubang sa peligro. Bangod sining dali kamalatnan sa COVID-19, kaman adlaw-adlaw ya linibo ang inatubang mo. Labi na gid sa pila naton ka mga checkpoint center sa bilog nga probinsya. Pero maayong balita man sa mga barangay tanod nga nagabulig man sa aton mga militar kag kapulisan, posible malakip ini sila sa social amelioration program. Dapat gid kagang pila pagid ka mga empleyado sa gobyerno, dapat i-apid ini sila, iupod ini sila. Kaya bisan paano, ini sila nagaserbisyo man, kag nagataya of course sa ila kabuhi sa kadelikado nga kahimtangan. Tantawa bala? Ang pila naton ka mga health worker, damo na nagkalamatay, pila na ka mga doktor ang mga nagkalabatay, bangod silang nagaatubang sa mga pasyente nga nalatnan sining kagaw nga ni, ining coronavirus. Subong man, ang mga checkpoint natin, hamok mo adlaw bala lang tawa, pila kasalakyan da. Luwas ka may cover na, ang may mask ikaw, pero lantawa ang aso sa salakyan gagagi da. Nagkalain-lain nga mga personalidad ang ginaatubang mo. May lang kung ang iban, maayo man, iban, pasaway pa. So, kinakalipay ginaton nga ang mga plano bala nga maghatag sang bisan paano bulig sa aton mga kauturan nga naga-serbisyo. Ang tanan-tanan nga kung mahimo pa lang tagaan sa gobyerno, galiti limitado man, kag ang iban nagabulig man, hindi na bululigan, kundi nagabulig ang pila ka mga individual, pila ka dagko ang mga negosyante, hindi naman sila madala sa ginatawag naton programa sa gobyerno para sa mga imol naton kag nawad ang trabaho bangod sining COVID-19. Napid na dira ang aton mga bindor, ang aton mga driver, kag iban pa nga lubos na apektahan sining karon ginapaidalom kita sa community quarantine, no? Enhanced community quarantine. Wala ta mahimo. Luyag man sa gobyerno nga magmulig, wala mahimo kinahanglan na hindi kita
pagpagwaon sa puluyan para hindi maglaton ining kagaw nga ni. Ti luyag naton kag sa hindi dihamakid ang naapektuhan, dihamakid ang ginakulang. May ara nga nagapang-hakroy na nga wala gid tig-angon sa sulod sang isa kadlaw. Salamat sa pila ka mga private citizen naton, sa pila ka mga individual nga nagabulig man sa gobyerno, nagatag sang ila kabubuton nga bulig, bisan pinutos-putos lang nga grocery, bugas kag iban pa. So, kabay pa nga madali ini magtupa ang mga bulig gikan sa aton sini gobyerno nasyonal, probinsyal kag lokal nga iapid ini mga barangay tanod kag iban ka mga health worker sa aton sini programa social amelioration program. Yawat pa man 5,000, 4,000, 6,000 may mabulig na ini sa pipila ka semana sa ila sini pagpangabuhi kag bilang sabat sa ila serbisyo dire sa aton sini Dakbanwa sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, kag sa kabilugan sang pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo,
para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyente. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na. Aber, Tokionta kon kamusta ang nabalhag sa mga blatter entry dire sa Dakbanwasang Bacolod. Kamusta? May mga naglapas mula sa korpyo, may mga nagkaladakpan naman. Ang aton sinikapulisan wala untat sa lambiyong 24 oras. Ang aton patrol tukionta sa sininga mga panahon kon ano naman ang mga nagkalatabo sa siyudad sa Bacolod sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Tungkol kay Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin! Aksyon, Fred, nagdubo na. Nag-27 na lang, no? Ang nayara sa listahan, kaga nagkaladakpan, nakabayular sa curfew, din naman sa area, sa tagsa ka mga police stations sa syudad sa Bacolod. Ang pinakamadamo, subong aksyon, Fred, is police station number 2. Ang station number 2, 14, ang nagkaladakpan. Tig-agid? Tig-aulugid, tiga-bags. Ang kalabanan, reaction, Fred, nagkaladakpan, yes, ang barangay 3. May araman sa barangay 2. Ang police station number 4, 5 ang nagkaladakpan. Sa station number 6, 1. And station number 7, 7 ang nagkaladakpan. So matotal, 27 tanan ka mga persona ang nagkaladakpan. Samtang sa station number 3, wala sila sa may nadakpan. Pero arestado kahapon, ining 47 anyos nga lalaki, kinakabig man nga wanted sang kasuguan sa area sang station number 3. Ang suspect diriging kilala kay Gregorio Acevedo, 47 anyos, nagapuyo ni siya sa barangay Banago, siyudad sang Bacolod. Now, sunod diri kay Police Captain Richard Fajarito, ang hepe sa police station number 3. Upod ang grupo man sang Bacolod City Police Office Mobile Patrol Group. Ining si Acevedo, Action Fred, ang gin-aresto paagi man sa warrant of arrest sa violations ng Republic Act 9165. Amuni ang pagbaligya sang illegal nga droga. Wala sang piyansa batok diri kay Acevedo. Karon ining si Acevedo ang detenido karon
sa custodial facility sa police station number 3. Balita, report sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:54 na. Ngamat-amat nubuha ang salawayon kag medyo retubado. Pero kanutar ka mo, nagyutay ang kaso, no? Ang pila ka mga kinawatay, ang mga pinatyanay, binunanay, daw napaiway, bangod kay ginadilian ang pagwa sa panimalay. May nabulig man para magtaway ang siyudad sang Bacolod. Mabalik kami pagkatapos ini. Banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:58 na. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.